Uy, hinay-hinay lang sa kan-anay subong holiday season. Okay lang mag-enjoy pero paminsa raman anay ang imong nga health. Basta gani holiday season, mga common nga cases ang ginadala sa ospital amo ang mga nagalain na pamatsyag bangod sa mataas nga blood pressure. Ang sobra-sobra nga kan-anay, imnanay kag pulawanay, mahimo makapasaka sa blood pressure. Ang sobra-sobra nga kan-anay makapasaka man sa blood sugar. Kag ang wala ma-monitor nga mataas nga blood sugar kag high blood pressure mahimo magresulta sa problema sa kidney. Wala gid na controller or poorly controlled gid no ang diabetes, ang kalamay sa lawas, ang high blood no kay kapin pa sa diabetes kag high blood. Iba na da sila, wala man na sang simptomas nga mabatsagan sa early stages no mabalaan man lang nga may simptomas kung lala naman siya. So kung hindi mo man na mabalaan nga lawig ka nagali may diabetes or lawig ka naman nga high blood, eventually, ang imo nga mga bato, apektado man, amat-amat man palya, only to find out later on in the end nga palyado, nag-get with the symptoms na. Ang problema lang, kung may diferensya na sa kidney kaysa sugod, wala kami mabatsagan. May mabatsagan ka na lang nga mga simptomas kung malala na ini. Amo na siya amo ng problema sa pagpalya sa kidneys ng chronic kidney disease. Kaya kung mild pa lang siya, wala ka ginaya simptomas nga mabatsagan. No? Usually, ang simptomas nag-start na siya nga mabatsagan sa tao kung at the late stages na gid. Kung acute pa lang o kung hindi pa malala, madala pa sa bulong. Pero kung chronic na o kung malala, hindi na ini ma-reverse. Ang mga palangluya, wala gana sa pagkaon, sakit sa tiyan, nagajutay nga ihi, seizure, pila lamang ini sa mga senyales nga malala na ang imo nga kidney. Walang common nga mga ginabatsag na yan, no? Pangluya, wala gana sa pagkaon, no? Pwede na sila hapuon. Ang iban gasakit ang tiyan, no? Iba nagapilas na ang tiyan. Ang iba naga-seizure, gakirig na. Iba nung nagajutay or wala na nagapangihi. Ang iban, grabe na ang pagmanas. Kaya siyempre, palya, nagid ang kidneys ni mga batos, wala ka na nagapangihi. So, amo na ulihin na nila mabalaan. No? So, kisa mabalaan nila ang kreya nila. Ang creatinine is ang kidney marker na nato. No? Kibot na sila, taas na gulpi. Gani samtang temprano pa, magpa-laboratory na. Open 24/7 ang laboratory sa Riverside Medical Center para mamonitor ang imong nga creatinine kay ini ang balasihan kung may diferensya ang kidney. Pero kung malala na, may hemodialysis center ang Riverside kag may bag-o nga wing nga ginbuksan sa sinigid lamang para maka-accommodate sang dugang pagid nga mga pasyente. Kag ang mas bentaha diri kay ara ka sa ospital nagapahemodialysis para in case of emergency mahapos na lang magsaylo. Pero antes magkadto sa seryoso nga balatian, tandaan nga hagan-hagan lang sa kan-anay, imnanay kag pulawanay sini nga holiday season. Ang maayo nga health, ang best gift to yourself sini nga Christmas. For more inquiries, magtawag lang sa number sa inyong screen.